Naglabot sa 315 katawang napatay bangod sa flash flood nga nagluntad sa northern Afghanistan. 1,600 naman ang nagkalasamaran bangod sa insidente. Pila man ka mga residente ang nagpahayag nga wala sila sa pagkaon, tubig kag ilistaran bangod sa halit nga gintugas ang pagbinaha. Linibo ka mga balay ang ginpangguba sang tubig baha. Ini ang nag-aanod man sa madamo nga kasapatan. Nagpadala na sa mga helicopter sa apektado nga mga lugar ang gobyerno para magbulig sa mga stranded nga pumuluyo. Naglabot naman sa 31 katawang napatay, 13 ang missing kag 40 pagit ang nagkalasamaran bangod sa pagbinaha kag landslide nga gintugas ang mabaskog nga paginulan sa West Sumatra sa Indonesia. Ang insidente ang nagresulta man sa pagkaguba sang isa sa mga major highway kag mga balay sa among lugar. Base sa assessment sang National Disaster Management Agency sang among pungsod, 84 ka mga balay kag 16 ka mga taytay ang nahalitan sa among hitabo. Nagpadala naman ang gobyerno sa mga heavy equipment para magpatigayon sang clearing sa mga apektado nga lugar.